Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio! Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nag-aapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Action Fred Salanga. Action Radio. Action Radio Philippine Standard Time, Lasay 39. Maing aga mga kaaksyon sa ngalan sang regular nga anchorman, Action Fred Salanga. Ini sa Action Brian Morden, talos nga magpangalagad sinyo sining adlaw sang Martes. Yari na kita sa Oktubre 26 sa 2021. Action Radio. Werting mga balita nga ginabuyan kagabi ni Presidente Rodrigo Duterte mga kaaksyon sa iya sining Talk of the Nation. Isa sa mga pahat-pahat na naman Action Oliver mga kaaksyon sang Presidente sang Pungsod Pilipinas. Amo iya ang paghaboy sa mga matigdas na naman nga mga tinaga batok sa pila ka mga senador nga nagaimbestigar subong sining ginaligar overpriced sa pagpamakal sang mga kagamitan sa Department of Health mga kaaksyon. Action Radio. Sunok ni Presidente Rodrigo Duterte siya dason nga mga sinimana Action Oliver panglistahon niya ang mga senador nga hindi dapat pagbutuhon sa palaabuton nga 2022 nga eleksyon. Action Radio. Siya amo ini ang mga senador nga wala gid sang may nahimo nga matarong dira sa ila sining nga trabaho. Isa gid sa ginmensyon niya to si Senador Richard Gordon mga kaaksyon. Action Radio. Siya ining ulo imbestigar sang Senado sa kung anuman nga mga investigation nga ginahimo nila dira wala gid pulos. Action Cortino. Siya way ginaya pulos iya. Wala man sang may nakasuhan. Pero te ang kalabanan nagahambal nga bisan kung wala gid man sang may nakasuhan, importante may recommendation ang Senado didto iya sa aton sini nga korte kag dira pa lang mismo mahibal-an kag nahibalan sa publiko kung sino ang mga tawo nga involved sa ginaligar mga anomalya kag ginaligar nga mga korupsyon sa gobyerno under iya sa konsin man nga presidente sang Pungsod Pilipinas. Action Radio. Kay kun waay Action Oliver ining kuan mga kaaksyon ining Senado nga naga-investigate sining mga alleged nga korupsyon, lipong gigita tanan-tanan So hindi naton matawag nga si Senado waay gid pulos kay may ara gid, no? Aside from maghimo sang laye, magluwas sa pag-amyenda sa anuman nga sahi sa mga layik sang Pungsod Pilipinas kag iban pa dira. Ti may ara gid sila sang puder man nga mag-imbestigar
pareho edi karon, no? So nagluntad nga ginaligar korupsyon nga pila ka bilyones ini sa pagpamakal sang kagamitan gamit iya sa sining pagpakig-away nato ni COVID-19. Kung wala ang Senado, wala gikita ideya nga may kaangay sini nga hitabo mga kaksyon. May ara gid man guro pero tuman kagamay. Aksyon! Radio! Tegin manduan to ni Presidente Rodrigo Duterte nga sa tanan nga mga opisyalis nga ginapanawag dira sa Senado nga magtambong sa investigation, hindi magtambong, no? Kagahambal niya, siya duway nagidyaga parespeto ang mga senador ta, no? Ti kung kaysa maghambal si Presidente Rodrigo Duterte, matyaga niya daw kuga yung bilog nga pumuluyo sa Pilipinas, no? Aksyon! Kinablang, isaya lang kamando nga, oy, hindi nyo na ipagbutuhon. Matyagan mo, inabalang may mga puloyan ba nga nag-i-star sa isa ka lugar nga nagapanigiya ako. Ha? Sa tion sang eleksyon, may suportahan ako binga alkalde, hambalon ko ng mga tao da vote or gabot. Aksyon! Amo na mo. Hindi ka magbuto, gabuton ko ng balay mo sa luting nga ina. Kundi ka magbuto sa ginasuportahan ko. Damo amo ng style ni Presidente Rodrigo Duterte, pero tilang tawon ta niya. Hulaton ta kung sa sino nga mga ngalan ang iya sini nga panglistahon kag ipakita sa publiko nga kuno hindi pagbutuhon. Ti ikaw da ka nagapamati da subong sundon mo man si Presidente Rodrigo Duterte, mga kaksyon. Aksyon! Radio! Good morning, kaibigan. May gusto sana akong ipakilala sa'yo. Pampagising ko. Life Extension Coffee Mix with Vitamin D. Steamed fruit. Good morning kay Jerel Gadudo, Stephen Magbanwa, good morning. Daw Ambalya daw piyo siya. Ano siya, Lord? Ana Sinoro, good morning man. Thank you, Ged. Alex Fuentes, Homa Lomina. Salamat, Ged. Aga pa ka mo nagkomentar sa makayuhom kita, no? Happy morning, Dr. Bry. Happy coffee morning, man. Watching and listening from inside the boss party diri sa Minnesota. Star Mayo ba? Milo ning lago-lago ni Ma'am Star Mayo ba? Si Marvin Bastian, magandang umaga, sir. Watching from Valencia City, Bukidnon. Pag-greet lang ko sa tanan ko nga pamilya sa Iloilo kag Bacolod. Katipunan, Arsenio kag Bastian. Wow, salamat gina. Keep safe lang na, sir. Keep on listening lang diri sa Action Radio Bacolod, mga ka-action. Sige, maari pa. Roberto Hirapusco Caraballo. Good day, Maxon Brian. Sa eleksyon na lang mabalana. Pero amon di Manny Pacquiao, amon suportahan sa transport. O, si Arancilio Armel. Mayong aga, Bacolod from Ayala, Makati. Ba, kumusta mo da? Dumayo ng pangisay-kisa nyo da? Si Mark Moises, morning Aksumbray, greet ko lang Moises family, Chodorico Kagluntaw, thanks, more power, mga ka-action. Sige, si Sir Melvin Piniafiel Araman, Melchor Baroka Rombines, si John Biatin Sibalios, naga-monitor man. Good morning Aksumbray daw, Pius Degong, ba? Ano sa tuod, Ginoo? Amo na yung mga komintong aton siling nami basahon mo at kominto bla no. Tiyo mo nang bal niya sa listahon ko ang hindi nyo pagbutuhon ba perti ba no. Matyagan mo, daway na gito ya poder no nga magpili isang aton. Bangod lang naman nga ti presidente siya. Siya na lang gid ang masunod sa tanan-tanan nga mga panahon ti daw ka kuan man guro no daw ka budlay man na siguro no kinanglan ari kita demokrasya kita may freedom kita no di dapat man guro nga tagaan mata chance nga magpili sa aton nga botohan sakto man ko mga sirs mga ma'ams nga naga-monitor subong sa aton sa nga pagpangalagad no grabe man ni si Presidente Rodrigo Duterte no do kahaladloka na ginisang iya kon mag-amo ni Permi. Oo. Do siya na lang gidya ang masunod sa tanan nga mga tinion ti makwan sina. Pila kadlaw ba si ang aton sini nga balatian kwan inang anxiety bala makabati lang sa ngalan niya. Gasala ng espiritu takag daw di na ta magdinalagan baka mag linumpat
no, linumpat sa kanal o kon bangil da tungod sa kahadlok o makabati sa ngalan ni Presidente Rodrigo Duterte. Wa gid siya naghuna-una nga manugtapos ng iya sining kwan, manugtapos ng iya sining pagpangalagad bilang presidente kag hindi na siya makapapili paliwat. Kung kisa bisan may ara sa sang standard bearer da like Bato de la Rosa or Bongbong Marcos kay duwagi man na subong or ba si anak niya gid man Sara Duterte ano way kita hindi man nato na sila matudloan kay may lain man na sila nga tagipusoon man no. Si John Biatin si Balios correct kag Action Bry, salamat. Si Jerel Gadudo, good morning. Si Mark Moises correct depende sa imo konsensya Action Bry. Pagkatapos eleksyon may sa kabalo sino binuto mo kung sino nagpungko da kundi suportahan taman Si Marvin ambal niya sakto kagid sir, karapatan natin pumili ng naayon sa ating konsensya. Ligad eleksyon niya Miriam ya akon ginbuto. Tuod. Bisan pierde at least way ka naghinulsol ano. Roberto Hirapusco ang kada isa may ara sang kinamatarong sa pagpili kung sino ang pilion mga pungko sa pwesto kay ari kita sa demokratiko nga panggobyerno. Ana Sinoro sa mga supporters ng Action Radio Bacolod, good morning, safe lang always. Sige. After commercial babalik kita pa-react lang ko kadali. Kabalo ka sini nga mga inoras medyo putot ang oras tadi mo. Hindi takabulyada to do, no? Pero karon sa Action Hotline 8 to 9:30 of the night kita may mga dalagko kita nga mga issue nga dapat ato hambalan. Si Stephen Magbanwa, Action Bry, ang background mo gakadlaw gid ho sinona. Ikaw lang kasi pat gid ang mata Mr. Stephen mo. Tiga you home na siya, no? Hindi mo nakilalang mayor mo, manano man iuman. Edwin Fernandez, monitor lang ko Action Brian correct gina Action Brian. Salamat gid. Si Sir Edwin Fernandez salamat gid sir sa pag monitor. Sige, ma-relax lang ko kadali mga minutos lang ha. 6:49 paki-share lang. Aksyon. Radio Philippine Standard Time, lasay 50 na. Aksyon! Radio! Ang isa kadako nga balita subong mga kaaksyon diri sa Pungsod, Pilipinas subong adlaw. Halos kita tanani ga kolorisong, no? Sining pagsaka na naman sang presyo sa nagapangunang gatong syempre domino effect sini sa merkado nagapanguna nga balaklon magasaka gid ini. Aksyon! Radio! Kaysa gasolina piso kag 45 centavos mga kaksyon, ang diesel naman ara sa 45 centavos kag ang kerosene madako-dako man. Aksyon! Radio! Nagligad nga adlaw kon kahapon si Secretary sang Energy nga mo si Alfonso Cusi mga kaksyon Ilonggo manigaling utod ting ni. Aksyon! Radio! Nagpalayag nga kabay pa nga ma-check sang Kongreso ang ginatawag nga oil deregulation law, no? Amo gining pag-umpisa sa una sang 1998 mga kaksyon sa ining ginatawag nga Republic Act 8479 or ang Downstream Oil Industry Deregulation Act of 1998 mga kaksyon. February 10, 1998 ini pinirmahan kagin aprobahan rather sang gobyerno. Aksyon! Radio! Maghambal kita Republic Act 8479 amo ni ang Philippine government effectively naga-reduce sang ila sining control sining oil related pricing activity kag ang trade restrictions mga kaksyon. Amo gini ang pag-umpisa kun nga ang aton sining gobyerno sang Pungsod, Pilipinas, hindi nagidya makatandog. Sining padayon nga pagsaka sang presyo sang petrolyo
bangod sini nga layi mga kaaksyon. Aksyon Radio. Kinantawa ho, bisan kasyam na nga padayon nga nagasaka ang presyo sang gatong, wala ni isa sa mga opisyalis ta subong, I don't know, basi way lang ko kabati, way lang ko kaukay, kamo basi kabati kamo da, kabati kamo may senador, may congressman, may presidente, may vice-presidente nga nakahambal nga dapat tutukan tanani kung paano tani hagan-hagan, although nga hindi tani matapna iya, kiti realidad, ini nga katabo sa palibot ta nga pagsaka sini, mahagan-hagan man ang pagsaka, pero ho, mi isa katikab wala mga kaaksyon, only si Kusi lang. Tinakabatsyag na siya guro sa sitwasyon. Aksyon Radio. Ti ang epekto sini, kahagabi na interview naton si Madam Elizabeth Catalbas, plano nila nga magduso sang 2 ka pisos, tub-tub 3 ka pisos nga pasaka sang plitihan. Diri sa regional, mga kaaksyon, bangod sining padayon nga pagsaka sang aton nga petrolyo. Aksyon Radio. Ti damo ang nagag-question, ting epik-epik gini niyo. Tindi taman ni matulotandog mga kaaksyon sa aton sining nga mga opisyalis ng gobyerno. May pagani nga aton sining nga mga transport organizations, Action Oliver, nagawakal pa against sa pagsaka sining nasambit yang petrolyo gatong, pero nga aton nga mga elected officials tikom bibig gid sila ya, tinabunan gid sining Republic Act 8479, no? Hindi taman sa basol kati layi gani, pero ti inang ginatawag naton bisan gamay man lang nga pulo pakibit da basi pa man lang matulupangdan kita sang mga owners kag mga company owners sining petrolyo nga ini gatong kag mahuya man sila gamay galing kiti mismo ang gobyerno nga may power, wala ginausar ang power nila. Aksyon Radio. Kabalo ti subong adlaw formal nga gindeklara Action Oliver sang pag-asa ang amihan, no? Ti ko magambal kita amihan, dira na nagasulod ang winter. Inang amat-amat nga nagabugnaw ang aton sinipalibot mga kaaksyon. Ti diri sa aton ya, kung magbugnaw ang pungsod Pilipinas, ngiting tagumpay kita Action Oliver, kiti nami nga hindi kita kausar sang aton nga aircon masyado, tungod sa kainit kung kisa, electric fan, makakisay-kisay kita sa balayran gamay, pero dito sa ibang nga pungsod, sa ibang nga nasyon, ang winter sa ila to Action Oliver, ginakusmuran nila niya. Aksyon Radio. Kay puwerte to kabugnaw sa ila, no? Kung tamaan kabugnaw sa ila, kita mo, obra nila to, kada adlaw kagabi ga panglukob dalaya kahabol kag jacket nga tuban kadamol, no? Tungod sa katugnaw. So ang heater nila to, Action Oliver, ginapreparar na nila. Tino ba lang ginagamit sa electricity, ta kundi mga gasolina, krudo, kung ano pa dira. Amo na kung nga nagmahal ining nasambit yang presyo sang gatong, bangod nga ginakumpra sa ibang nga nasyon, ang gasulod sa aton di kimi pero anong diferensya ho? Jutay o kung damo kung amo malang ang presyo nga apatasan yung presyo. Aksyon Diba? Ang malain pag-Direction Oliver sa balita nga nagaginuwa subong kay ang ginabaligya subong sa mga kompanya nga kapataas sila sang presyo, mga old stock Action Oliver. Aksyon Radio. Mga trabaho kasubong sa construction. O kunso. Hambal ni John Biatin si Balyos, ngiting tagumpay na Action Bray sa likod mo. Ati ho. Ikaw gid na si Balyos porte kag gyamang lili mo. Pating sa likod ko na siplatan mo ha. Edwin Fernandez, monitor lang ko Action Brian, correct gina Action Bray. Salamat gid ha. Si Marvin ambal niya busy sila sir sa ila pangampanya. Amo gina subong ang gana lukob sila sa amon gani sa Palawan, pero tinagid niya kataas ang presyo sa gasolina. Unay na gani ang manampaya sa amon, isa pa gina ara na skilled nyo da pagalikiti bisan unay ng malampaya sa inyo sir, hindi man niya direct ka makakuha kato siyang kinahanglanon nyo kay maagi pa nas proseso, gastuhan gina nila iya. Ay grabe, pa shout out lang ko sir sang tanan nga Junior Criminologist Association of the Philippines, o kon JCAP. Wow, thank you gid na sa inyo tanan-tanan. Karon na pag 8 to 9:30, I hope na ara makamurag yapon
Kaya isyo naton ining partibla sa PMVIC or Private Motor Vehicle Inspection Center. Okay, do hindi maintindihan, kagabi nakabaton ko memo personally from Land Transportation Office. Suspended gid sila iya. Bisan may ara sang LTMS portal ang isa ka LTO office, dapat may option gihapon, may option gidya ang mga commuters or ang mga driver operators kung diin sila magdala sa salakyan nila for emission testing. Pwede sila sa PETC, ining Private Emission Testing Center. Pwede man sila sa PMVIC. Na hindi kay PMVIC lang tanan. Amo na karon i-discuss naton with the LTO personnel karon sa Dugay para sila mismo magplastar gidra. Kag ipa-explicar taliwat iling LTMS portal kaya mo ni ginadibog sang utok sang aton sini nga mga commute. I mean mga driver kag operator, no? Good morning kay Jinky Dayalagdon, may aga action bray. Kag si Mr. B-Boy Villasor, Star Mayo, Doc Mayo, Noel Amar, Alex Montesa, Milili Oligo, Lily King, Beralyn, FT Bag, salamat gen, no? Kag family niya sa DSB. Si Mark Moises ya sa time na ni Ramos ang oil deregulation law action bray 1998 at iyagid kay pagkatapos niya nagbulos to si IRAP mo na si IRAP hasta lang sa 2002 or 2002 lang naglumpa sa kangkungan, no? Si Florencia Villacampa, good morning action Brian, watching live diri sa La Union. Wow, ka mga lagyo subong sa mga listeners naton subong aga via Facebook live, ano? Paki-share man please ang aton sining live para damo gid ang Appetite! information, ano? Kag damo pa kita issue karon na sa aton sining pagpangalagad sa action hotline karon dugay mga ka-aksyon diri sa Action Radio Bacolod, ano? Si Sir Alex Fuentes may agaman, ano? Sige. Okay, mabalik ko dugay ha. La 6:59. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magbanwa. For Best Reporter of the Year, and the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Special awards for broadcast engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Best entertainment program for AM,
ang harana sa DYEZ Action Radio Bacolod. Nominees for Best Entertainment Program for AM, Ronda Extra, Tingog Mo, Tukibon Ko, and Harana. And the winner is Harana by Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, #1! Madamo nga salamat mga ka-aksyon sa padayon nga pagsalig sa matugtuod nga numero 1 nga istasyon. DYEZ Action Radio Bacolod. Action Radio Bacolod, #1! Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga Tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEZ Action Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEZ Action Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Action Radio Bacolod. Special Awards for Broadcast Engineering, si Aksyon Henry Espolgar. Our Tingog kag Handurawan Awards Special Awards for Broadcast Engineering. And the winner is Henry Espolgar, DYEZ Action Radio Bacolod. Best Entertainment. Last 4 na sa aton sa nga pagpangalagad warning lang kay Lida Doliantes sa Barangay Cabog ang Lalo family ang Malayang family naga-monitor man sa aton nga pagpangalagad. Sige. Karon pagbalik ta sa Action Hotline 8 to 9:30 mga ka-action dalag ko ang mga issues ang aton sini talakayon sa aton sini nga pagpangalagad. Bantayin nyo lang karon labi na gini ang PMVIC ining Private Motor Vehicle Blind Inspection Center nga kagabi nakabaton kita sang bag-o naman nga memo nga dapat suspender gid ni siya. Hindi man totally nga suspender gid siya pero may opsyon ang operator, driver kung diin sila dapat magpa-emisyon kag dapat batunon lang sang LTO, mapa PETC kaman o kon PMVIC kaman mga ka-action karon na. Sa aton pagbalik plus tarta pati ang LTMS portal sang LTO nga daw way ginimahangpan sa mga driver kag mga operator nga pag-abot nila didto may kinahanglanon panigaling nga dapat may ara ka action Oliver sang Android cellphone kay dira ka maga-apply or magasulod sining LTMS nga portal before ka makaparehistro sa LTO. Sa ngalan sa regular nga anchorman, Aksyon Fred Salanga, ini sa Aksyon Brian Mordenega, pasalamat giid. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Good morning. God bless. Aksyon Radio. Aksyon Radio.